Kaag sa good vibes, padayon ang sinadya sa Panaad sa Negros Festival. Ang seafoods, isa sa mga mga mabakal nga mga produkto. Aton liboton ang pila ka mga booth kaupod si Barbara Mijares. Kung uga ang paghahambalan, kilala na sa Negros Occidental ang Cadiz City. Humaling sa large pusit, gusaw, fish tocino, white tapa, danggit, fish bones, kag iban pa, ang saranga mabakal mismo sa booth sa Cadiz LGU. Si Sandra Revales nga isa sa mga naganegosyo sang uga, nagsiling nga subugod las 4 sang hapon, pasaka amugid ang tion nga nagasugod ang baklanay. Bisan pa nga may krisis dala sang gamo sa Middle East, nagapati siya nga sa gihapon ang tawo magagwa kag magasaulog ang mga pumuluyo. Bisan pa paano, at least makabinta-binta kami, makaakon kami sang grasya, makaabil. Correct. Na, Thank you, ma'am. Bisan gahambal sila nga, nang duta ni tao, wa na may mabakal, tungkol sa crisis. Bisan ano kapiga doon ang tao, magwa-gidya kang malagaw, mabakal. Ang Barungoy naman sa Sipalay City ang pinakamabakal sa ilang nga booth. Ang uga nga barungoy kag ang chips nga barungoy ang ginapangita sa mga manugbakal. Ang amon nga pagpadala subong sa among stocks namon subong kadua na ipaubos naman liwat. Kagapon ganing barungoy chips namon wala gid man 5 ka minuto. Wala gid na initan sa display na ubos man sa dayon kay bakal gid siya. Amo pag iniisa naman ka bakal na product. Pero ining barungoy namon no manubos na gid siya. Kagapon lang gid nag-abot pero amo na lang ni siya bilin. Ang preska nga isda sang hinubaan kag iban pagid nga seafoods ang mabakal man sa mga manugkaon. Sa ikatlo nga adlaw lamang sa Panaad sa Negros Festival, masobra sa 4.3 million pesos ang nabenta humalin sa mga LGU pavilions, mga booth, mga fairs kag iban pa. Sa datos ang probinsya, humalin day 1, nagdangat na sa 9.8 million pesos ang sales report. Mas mataas kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang nagligad nga tuig. Damo naman ang aton nga sales because of the attendance ng aton nga mga visitors, no? And of course ang traffic was really notably very smooth kag katawhay gid, no? People who came late, no, wala gid nag problema coming to Panaad. So it's a daily task for us. We keep on improving and reacting. Padayon ang selebrasyon sa 30th Panaad sa Negros Festival. Halos 22,000 ang nagpadulong kahapon nga adlaw sunod sa Negros Occidental PNP. Sang gabi, napuno man ang Panaad grounds and stadium sa mga nagsaksisang performance sang Sex Bomb. Barbara Mijares para sa Digicast Negros.